pagtuon subong, ang semanal nga pagtalakay, pag-usisa, pagsaghaw, pag-review, kag pagtuon sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Paginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church. Diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental. Kag sa siningation, nagapasalamat ako mga kauturan nga ang akon partner amo gyapon ang aton former president sang Central Philippine Union Conference, si Pastor Jemuel M. Tulidanis. Ako, si Pastor Tomado, ang inyo masunson nga host sining atong programa ang Pagtuon Subong. Pastor, mayong adlaw sa imo. Amo man mayong adlaw man. Pastor, aton gyapon pasalamatan ang aton mga kauturan sa likod sang kamera, kag aton mga kauturan nga sa nagapadayon sa pagpangalipay kag pagkuha sang madamo nga mga information sa aton nga pagtalakay sining aton programa ang Pagtuon Subong. Ang aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, sa may Iloilo, sa Antique, sa Capiz, sa Guimaras, sa Aklan, kag aton mga kauturan dira sa Masbate, sa Romblon, aton man mga kauturan nga mga Ilonggo speaking sa Southern Mindanao, sa may Dajangas City, Coronadal City, ang sa South Cotabato, North Cotabato, Sultan Kudarat, kag Sarangani Province. Kag aton mga kauturan sa bilog nga kalibutan, kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton sa siningation sa aton nga pagtuon. Sa hindi pa kita mga kauturan makapadayon, kag hindi pa kita makapangamuyo, akon pangabayon si Pastor Tulidanis sa pagbasa sang aton sadsaran nga teksto sa sining aton leksyon 12 sa sining nga semana. Makita siya sa Mateo Kapitulo 20, versikulo 26 kag 27. Hindi manginsubong sini sa inyo, kundi ang bisan sino nga buot nga mangindako, mangin alagad ninyo. Kag ang bisan sino sa inyo nga buot, mangin nahauna, mangin ulipo ninyo. Ang Dios magapakamayo, Pastor, sang aton sadsaran nga teksto. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Langit no namon, kagamahanan namon nga amay, ngayara ka sa mga langit. Sa siningation, nagapasalamat kami, nga imo naman kami tagaan sang kahigayunan sa pag-review, pagtuon, kag pagkuha sang mga importante nga mga punto, mga insights sa amon leksyon sa sining nga semana. Kabay pa ang balaan nga espiritu magadihon sang amon panghunahuna kag tagipusoon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Pastor, ari na kita sa lesson 12, Church Organization and Unity. Ang organisasyon sang iglesia kag ang paghiliosa. Aton hay balaan, Pastor, nga kita mga Adventista, we fully believe nga ang aton pagtuo dira kay Kristo is enough for us to have salvation. That's true. Yes. Apang, Pastor, nga ang may church kita, nga ang gin-organisar ang aton nga iglesia for what purpose, Pastor? Amo na ang aton tunan sa sini nga semana. So, abi niyo mo, Pastor, sa history sang Seventh-day Adventist. Siyang ginplano ining organisasyon, nagapangindi gini ang aton mga pangulo. Yeah. Kay ang pangunahuna, daw kaangay na bala nga Babylonia ka. Because their mindset, ila nakita ang hierarchy sang unang iglesia and what abuses nga ila nakita. Yes. So, ang natabo, ang aton mga property ara sa mga ngalan sa aton pangulo. Kag sa nagalakat ang panahon, how the Lord guided His church. It was impressed sa leadership nga kinahanglan may ara kita nga church organization. Yes. So, Now nga kinahanglan naton ini. Amo ini ang sentro sa aton nga pagtuon. Pagtuon subong. You know, God is a God of order. Yep. And He is not a God of confusion. Yes. Kung wala sang organisasyon, ang isa makuha, mansig lang dira, Mansig lang. kag ang kalabanan, ma-fracture siya,
kag wala sang direksyon Yes. ang iglesia. Oo. Kag maabot panahon, pastor, nga wala gid eh. Wala gid. Oo. Wala gid. Mahimo ka zero, back to zero again. Oh, though that's correct sa history sa aton iglesia, may mga opposition. May mga for church, opposition. because ang ila experience siya sa mga karaan ng mga iglesia. Oo. But nevertheless, bisan tuod nga may mga dangers in church organization, yet it is designed by God for the purpose of the commission of the preaching of the gospel. Isa man na siya. Kag isa pa gid, pastor, ang iyaman nga punto nga bisan si Kristo mismo naghambali nga upon this rock, Peter, upon this rock I will build my church. Oh, so isa man na sa mga damo nga mga rason nga ang may organization kita sa aton nga iglesia. Siguro ang madugang kumandra pagsiling ni Ginoong Hesus sa kay Pedro nga sa sini nga bato tukuron kong akon iglesia. Yep. He was referring to himself. Yeah. Oo. Niya kay bisan pa ang gawang sang Hades hindi makalandas. Oo. So this does not refer to Peter. Peter, yes. Si Peter nagpanghiwala kay Ginoong Hesus. Kag isa pa gid ang mga kauturan kinanglan mahangpan nila ini. Nga kun ang aton iglesia na pundar sa kay Ginoong Hesus, magatubo gid na iya kag magamadinaugon. You know, when it was spoken by Jesus, 12 lang sila. Kamangin tutunan. Yep. And how the church grew kag kung paano siya nagtubo kag nagtugob sa bugo sa kalibutan, nagapakita sa aton nga kung ang aton nga sadsaran sa Ginoong Hesus, we have nothing to fear. Kay kung siya katabo, kaluya na gid lang, pila na gid lang kami di. Pero kung ang iglesia gali nakahangop ang tanan nga napundar sa Ginoong Hesus, don't worry about numbers. It will become triumphant and victorious. Yes. Okay, kadto kita, pastor, sa aton Domingo nga leksyon, Christ the head of the church. May ari di, pastor, pala ang giran. This is a metaphor sa English pa. Nga si Kristo amo ang ulo, kita amo ang iglesia lawas. amo ang lawas. Yes, pastor, anong mga punto dira nga Kag dugang niya pagidira in relation to this. Siya ang bana, kag ang iglesia amo ang asawa. Oo. Kag dira aton makita ang submission siyang asawa sa bana. Sa bana. So bisan ano kita ka-organize nga iglesia, hindi gid kita malipat nga we got to be subordinate to Christ. Yep. Kay kung kisa ara na ganing organisasyon daw makasarang na kita. Hindi gid kita malipat nga siya gid ang ulo. Kag ining pulong kun kis ang sa vision sa leadership daw hindi nami pamatian sa hindi gusto magpaidalom. Pero amo ini ang ilustrasyon kag palanggiran nga ginapakita sa aton. Yes. Pastor, akon kanami sina nga punto nimo. May isa man ko, pastor, nga nakita. Nga sa palanggiran nga siya ang ulo, kita ang lawas. Ang ulo, pastor, amo ang identification. Bisan sa aton ID card, hindi bilog nga lawas. Ang ulo lang. Ang ulo lang. Kag kung ano ang ulo, that's describe the body. Kag ang imo tanan. That's why may mga ID kita, may mga ID card kita. Ang head lang gina. So, amo man yung akon, pastor, nga nakita diri. Nga, we will be identified. The body will be identified through the head. Nga amo si Kristo. Yeah, so isa na sa akon nga nakakuan. Nga the whole universe, the whole world will be able to see who we are. It is because of the aton nga identification card in which ang picture nga nag-appear dira, ang picture sang aton pangulo nga amo si Kristo. So ang buot sing ganon diri, kung sinuman ang aton tawhanon nga mga pangulo sa iglesia, mga instrumento lang sila. Kay ang matudtuod gid nga pangulo amo si Ginoong Hesus. Kay bisan pa sa eksperyensya sang mga katawan sang Israel, ang ila makita nga pangulo si Moises. But actually si Ginoong Hesus gid siya ang nagagiya sa ila nga panlakatan. Okay. Diri naman, pastor, sa metaphor sa
palanggiran about husband and wife. Kanami ito sa imong nga punto nga mag-submit kita. Ang mga asawa mag-submit kay that is really the instruction of Paul. Nga wives submit to your husband and husband Loves the church. Loves your wife or your wife. Yeah. May isa man di pastor nga ako nakita inabala ang hambal ni Jesus sa second commandment, thou shalt have no other gods before me. So ang punto diri nga thou shalt have no other husband. Wives should submit yourselves and do not accept any more husband or hindi na pagdugangi, hindi na pag-submit ang imong kaugalingon sa iban nga mga tao. Sa imo lang gid kaugalingon nga bana nga amo si Kristo. Yes. So the idea is thou shalt have no other husbands. Okay. Before me. Thou shalt have no other gods before me. Yes, pastor. Kung asawa ka, kag may salig ka sa imo bana, Oo. daw wala ka kakaayo sang worry. Stress-free. Kag kinanglan amo ining batyagon sang iglesia nga nagrepresentar sa aton. Yeah. Knowing nga ang aton Pangulo amo si Kristo. Yes. Ang aton bana pagid. Aton bana. We have nothing to fear. Yes. May ara kita kasiguruhan. Kag importante ini nga klase sang paghangop. Yeah, kay sa tawahanon pastor, ang matuod nga bana do masubmit ang asawa. Oo. Kay nakaibalo ang asawa nga ang bana sigurado gid nga makahatag sang gugma, makahatag sang kinahanglanon sang pamilya, makahatag sang kinahanglanon sang asawa, ara sa tanan, protection, supply, tanan gid. That's why ang advice nga submit, it is because wives knew nga imong husband wala ka na, sa Tagalog pa hahanapin pa. And that's the idea. So Christ, wala na kita mga kauturan, kay kung si Kristo, wala na kitang hahanapin pa. Everything will be provided for us. So wives, let us submit, because once we submit, we have nothing to fear. We don't lack anything. Yes. Kag ini nga submission, hindi niya nga daw inferior ka. Yeah, oo. Kay ang mga bana nga nagapamati man, tungod kay submission diri nga andiron mo. Hindi na mo. Kinlanan higugmaon mo man. So, imo diri ato napakita nga ang relationship tama kaligon. Yeah. Kag sa aton nga leksyon sa ligyan si Mana Pastor nga fear God, no? Nga ang at least ang bana magrespeto man sa iya nga asawa. Oo. Nga ang respect ara dira, and then he has see to it nga ang iyang asawa is almost equal, if not that equal man sa iya. Sa tawhanon nga sa tawhanon ko na. Yes, Monday Pastor, servant leadership. Yes, ano ang aton mga importante nga punto di Pastor? So, bisan pa sa mga gintuton-ano, nabudlayan sila iya paghangop. Kay ara gid sa ila, abi mo maka-afektar sa imong environment. Kita nila dito ang mga parisiyo, mga pangulo sang syudad. Kag sa sini nga panahon, ara sila sa Romanhon nga paginahom. Kung sinong pangulo yo amo ginang order. Ti makundiin ka nga syudad nagapuyo, ini maka-apektar sa imo. Kag sa ila may struggle for power. There is rivalry among the 12. Among the 12, yes. When in fact, ang record dira sa Lord's Supper, nagabais pa sila kung sino ang pinakalabaw sa ila. Kaya mo ang pangamuyo ni Kristo sa ila. So, ginpakita ni Ginoong Hesus nga opposite, contrast sa tawhanon nga panguna. Kag the most nga demonstration nga ginpakita sa aton, diri sa Juan Kapitulo 13, sang paghugas niya sa mga tiil, sang iya magintutunan. Kag ang paghugas ang tiil, trabaho na sang ulipon. Kay ang tiil, isa ka mahigko kabahin. Amo na nga daw, hindi sila makapati. So, ang leadership nga ginatudlo sa aton diri nga kung ikaw Pangulo, kinanglan ka mag-ulipon.
So, amo na mga kauturan, okay, ang atong leksyon sa sining semana is church organization and unity. So, isa sa maka-unify sa aton, isa sa makapahiusa sa aton, ang aton mga pangulo with the mentality of servant leadership. Yes. Nga, amo na ang hambal ni Pastor Tulanes, nakibot gani ang mga disipulos, nga lain niya ang sistema sang ginharian ni Kristo. That's why si Judas hindi maka-accept siya. Oo, kaya ang ginapabaabot ni Judas siya, pareho sang Roman system, nga kung sinong pangulo, everybody respect, everybody salutes, everybody obey at one command. So, ina man ang ginapaabot ni Judas nga may tabo, but nevertheless, nakita niya nga hindi gali amo ang sistema ni Kristo. So, that's why nagwa si Judas. Oo. Madumduman ko bala, Pastor, kundi gintagaan ko sa iglesia sang pribileyo nga magpangulo sa aton mission diri anay sa West Visayan. Yep. Ti damo sa mga pastor nga mga retirable. Ba kung kisa magbisita ko sa ila, tungod kay akong presidente, daw hakwaton pa balang akon nga bag. Oo. Hindi mabakod pa ako kag hindi kinahanglan ina nga unless kung tama gid kabugat kag kinahanglan ko bulig. Kag isa ini ka maayo nga balatyagon nga ang pangulo ginalantaw nila nga nagapaidalom sa ila. Yes. Kag ginataha ka, hindi nga nagpanubo sa imo dignidad. Dignidad. Kung ikaw nagpanubo sa imo kaugalingon, kag pag-alagad sa iban. Kaya sa record si Ganoong Hesus manggaranon, Yes. siya ang nagtugas ang tanan. Siyang tanan. Apang nagpakaimol, agud lang sa pag-alagad sa aton. Yep. Kag speaking of servant leadership, Pastor, I had the privilege of taking my doctor of ministry. And then ang akong dissertation is servant leadership. Oh, so, maayo. ang akon isa nga nakita, Pastor. Yeah. Ang type of leadership ni Jesus. Okay. Kung kaisa, speaking of servant leadership, may mentality kita nga maserbisyo kita, Pastor, tungod kay kita ang pangulo. Oo. Na presidente kita to maserbisyo kita para sa mga politiko, masinggit sila ang inyong alagad, ang inyong ulipon sang banwa. Oo. But before sila, hindi na sila ulipon. Napuwersa lang sila nga mangin ulipon because they were given the chance to lead out. That is not servant leadership sa akon nga nakita. Ang servant leadership is just like the life of Christ. Nga even before Christ came to to lead out, he was really a servant. At the beginning. So, servant gid siya, bisan hindi pa siya tagaan leadership position, servant lang gid gyapon siya. But since nami siya nga servant, nakita ang iyang leadership potential. So he was chosen as a leader. But his whole system is a servant. Ministry gid pag-alagad. Kag tan-awon ta, Pastor, no? Kag bisan taga pastor agawon ko, bisan wala kanaya sa position, still servant Amo lang gyapon. Ang imong attitude, ang imong mind is still servant. The privilege of serving temporary lang na. Oo, but the more you will serve because you were given the privilege to lead out. Masiling mo nga lifestyle na part of your life. Oo. May mga nabasahan ako nga kadamo sang mga conquerors nga nagamit sang puwersa agud madaog nila ang kalibutan. Si Ganoong Hesus nagamit gid lang sang gugma kag pag-alagad. Yep, and that's Di nagalipatan na to yung iban. Pero sa kay Ganoong Hesus, millions and millions are willing to die for themselves. Nga ang iya nga klase sang pangalagad. Amo ang pagpangalagad. Yes. Kaangay sang ulipon. Kagang iyang system of leadership in which daw ka contradict bala, daw ka contrast gid ya nga leader ka, servant ka. But that is the kind of leadership that Christ kag amo na ang ginhimo sang iyang mga 12 disciples after his death. Nga wala na sila naghuna-una pa kung sino ang taas sa ila. But before Christ died, amo ginaya pa indi sila, palapit-lapit sila, pasip-sip sila dira sa kay Kristo. But after the death of Christ, they realize nga ang kingdom nga gin-emphasize ni Kristo sa ila is a different kingdom sa worldly nga kingdom. Yep. Kay kalabanan kung kung ang tao selfish, maalagad sila, sa tubalang may ara silang balos nga mabaton.
Pero ining kay Ginoong Hesus, ang willingness to serve. Ang hindi gani makabalos, kag in-emphasize siya na dira sa Mateo Kapitulo 25. Nga nagutom ako, ginpakaon niyo ako, sa bilangguan ako, ginbisitahan niyo ako. Sa diin, Ginoo daw ay man kami na nakadumdum. Sa ginahimo kuno naton sa labing kubos. So, Jesus even identified himself to the less fortunate na kinanglan pag-aalagaran. Yeah. Okay. Sa Tuesday, Pastor, preserving unity. Ang ako nakita diri nga ang kamatuoran nga ara sa aton. Amo ang kamatuoran amo ni Pastor ang gina-emphasize naton bisan sa rigid pa nga mga leksyon. Nga kita mga Adventista is not much. Importante atong mga leaders. Pero hindi gid pag pinaka-importante ikumparar sa kamatuoran. That's why nagauli kita sa aton ni Kapulo, nagasimba kita, not much of our leaders, but because of the truth nga aton ginakaptan. Whereas ang iba niyang reliyon, ang Pangulo ya among natanaw nila nga kung wala na ina siya nga Pangulo, wala Madula naman naman. madula naman sila. But whereas ang aton niya sinodang aton Pangulo, kontra naton o kung hindi, nanamian ta kung hindi, we still serve, we still go to church, and we are still faithful because of the truth. Yes. So, amo ni siya preserving unity, and one of the elements that would preserve our unity as an organized church is the truth that we have. Amo gid ang pinaka-importante. So, isa nga maghiusa sa aton pinaagi sa aton nga kamatuoran amo na sila nga study to show thyself. Yes. Approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Kung aton na palig-on ang kamatuoran sa sulod sang aton iglesia, may ara pag-iusa. Yeah. Okay. I hope, Pastor, hindi man ko ma-misunderstood yung mga kauturan sa akong statement. Kinahanglan naton atong leaders. Oo. Kag kinahanglan naton atong leaders nga sakto nga maka-divide the word of truth. Nga sakto nga makatudlo man sa aton sang aton kinahanglanon nga kamaturan sa sulod sang iglesia. And that's the experience of the early Christians. Nga kanami sa ilang mga apostles, mga disciples, kanami sa ilang mag-explicar kag bahin-bahin magtunga-tunga sang kamaturan. May dugang ko na, Pastor, ari Yeah. nakita sa technology subong, ining mga internet. Oo. Madamo, base may mga pastor kita man, ako gabalo ang iba nagasunod siguro. Nga hindi lang kita kontento kung kisa magkuha sang sermon sa mga internet. Sa mga internet. Ang mga tigulang sa iglesia gamiton pang istorya dira sa mga comics o kung mga hiligaynon. Kinanglan, we got to preach the word. The word. Kung ano ang pulong sa Ginoo, Yeah. amo ginang aton nga iwali. Much more sa panahon sang Sabado, we got to fed our brethren sa eksakto gid nga pulong sa Ginoo. Yeah. Nga, amo na, Pastor, ang aton nga sa aton leksyon, amo na sila ni Apostol Pablo, ni Timoteo, ni Tito, kanami sila mag-explicar. That's why damo ang nagasunod sa ila. Oo. Amo man na kita nga mga tigulang sa iglesia, we must be elder of the truth, of the word. Nga aton tagaan sang sakto balang putahi ng aton mga kauturan. Okay, bilog na semana, amo na gid lang na. Labi na gid sa aton mga manog pangabudlay. Kalain, Pastor, bala kong isang makabati ta nga bawo, Pastor. Daw ay gid kami sang nakuha to sa amon nga Pastor ba do hindi gid siya makapusa, no? Bisan ako mismo nagabatyag man sang kasubo. Mga kita nga mga pastor. That's true, Pastor. Hindi kita magsaligya sa internet nga dito ta magkuha sang sang aton nga sermon. Let's really study and ask God sang ano nga kamaturan ang aton ma-share. Okay. Pastor, wala na kita sang time. Church discipline. Why, Pastor, church discipline? Nga disiplinahon kinaton. Abi mo, may mga false teachings kung kisa nga nagatuhaw. Ang aton kung kisa nga mga kauturan, may mga kaluyahon man, bisan kita man nga mga pangulo kag mga manog pangabudlay. So, kung ano ka-importante ining church discipline, kay kung wala na sang disiplina,
the church will be fractured. Yep. Bisan pa iya na gid lang. Pero bisan pa ang aton nga leksyon, kung may ara man gid nga disiplina, sundon tagid ang prinsipyo sang Biblia. Biblia. No, kung may ara kita mga utod nga nahulog kung ano nga temptasyon, kinanglan may mga eksakto kita nga mga procedure. Nga paggamiton. Yeah. Pero ang concept gid dira, kung makita mo ang tao nga nakasala, kadtua siya gid lang sa imo kaugalingon. Yeah. Kag kung di siya mamati, may ara naman kag dason dalon sa iglesia. It should be redemptive. Kung i-emphasize sa mga kauturan, mga nagliligad nga mga tinuig, ang hambal dira sa disiplina, ginatawag nila nga disfellowship, ginkuha ina. Ginkuha na. Kay kung ang tao imo ginadisiplina, ang imo tuyo agud nga mabalik sa liwa. It should be a redemptive one. Redemptive one. Amo na nga kung may mga kauturan nga nakasala, the more nga kinanglan sila sa aton pahigugma. Hindi na nga daw nagalias-lias kita sa ila. Natumba na tapakon. Okay, yes. And then sa aton leksyon, Pastor, may duwa ka rason why we need church discipline. Sa imo tong punto kay na kanami sito. Amo man ang atong panimalay, Pastor. Kita nga ginikanan nga wala disiplina sa atong kabataan. Most likely ang atong kabataan will just go free kag wala na bisan gabi na okay lang, gabi na silang pauli, okay lang sa aton. Amo ning lagi nabuhat daw okay lang sa aton. We need to also exercise discipline, impose discipline sa aton panimalay. The same true with the church. Yeah. Ang isa dira is to preserve our doctrine, the purity of our doctrine. The truth. Okay, kung wala naman taya, okay lang, hindi na tayo magsimba, panagustuhan na lang. Wala na tasang ano ni. And then ang ikadua is the purity of our church life and practice. Nga ang aton kaugalingon at least ma-preserve ang aton purity sa atong kabuhi. Nga at least we have one wife, hindi na kita mag-immoral. Kay kung amo na sa sulod sa iglesia, hindi na makita ang pagkaputli sa aton iglesia. Tungod kay ang mga membro sa iglesia, pinagastuhan na lang. Di mo ning natabo sa kay Priest Eli, ang duhay niya kabata, si Hopni kag si Pinehas. That's a nice illustration. Kabuot gid sa iya. Pero ang iya mga bata, wala niya ginsabdong. Yes. So, makadiscourage sa mga kauturan. That's why God used Samuel. So, isa ina, no? May mga buot nga amay, pero kung pabayaan naton, mahigugmaon kita nga pastor, mahigugmaon kita nga tigulag sa iglesia, pero kung ang mga kauturan ginapabayaan na lang naton, kag wala siyang disiplina, anong matabo? Madiskuryo ang iban. Kag hindi maayo ang madangatan sa iglesia. Pastor, ang aton church discipline is a redemptive na siya. Amo ginasa primi ara gid ang gugma. Galing ang isa ma-misunderstand sa mga iban sa atong mga membro nga gindisiplina sila, so ang the word disciplina daw ka negative ang connotation. But kung ila maintindihan, that's for the good of the person himself and the image of the church as well. Ang tuod gid sang discipline, disciple, agud nga makatuon siya. Yes. Pastor, ang last, may isa na lang kita kaminuto nga nabilin. Organizing for mission. Yes. Anong, Pastor, ang imo nga punto diri? Why the church is for mission as well? Abi mo, kung magpaiya kita, yes, hindi kita sang dako nga mahimo. Pero kung naghugpong kita, kag organisado kita, yes, ang butang nga mabudlay, mahapos, matuman. Tanawa lang bisan ini bilang mga sunog, ang iba nagalinya, kag nagapasahay tubig, kag digtog butang sa kalayo. Kung ikaw isa lang dalagan-dalagan, kag wala sang organisasyon. And now we are so happy how the Lord blessed our church through organization. Kita mo lang aton mga Sabbath School offering. Ari kita diri sa Pilipinas, ari kita diri sa CPAC, pero ang aton offering makalambot kundiin nga alibuton sang kalibutan. So it means being an Adventist, it's not only Adventist in Negros, it's not only in the Philippines, but we are Seventh-day Adventist throughout the world. Yes, Pastor, kanami kasi na punto. Ari pagid, Pastor, ang isa man ka punto nga akong i-share.
ang parablasang silhig, Pastor. Oo. Yeah. Nan. Let us remember, mga utod, nga ang aton iglesia is commissioned by God. Kamo na siling niya, upon this rock I will build my church. Ano ang paggahubaran diri? Paggahubaran man sa langit. So we were given the authority. And above all, on top of the authority, we are being told, go and preach. Kaya amo na ang isa man sa mga purposes why God created, why God founded the church. Okay. So, Pastor, pwede masugo ang isa lang katao. Oh. Pero kung ang iglesia, para sang silig nga bukog nga damo, the more the work ma-expand. It will be times 30, times 100 ang pagdasig sang buluhaton sang iglesia. So that's the one of the points that we have to also understand why we need church organization for the mission, because of the church. Because we are commissioned by God. So encourage nato, no, ang tanan naton nga mga kauturan nga nagasunod sini, nga everyone should be involved according to your spiritual gifts. Kay gusto ang Ginoo nga may kabahin kita sini. Mga kauturan, I'm sure nga ang buluhaton sang Ginoo mahimo siya nga may dinaugon. Pero ang pamangkot, kabahin bala ikaw sa sini nga pagdaog. Iya. Kabay pa nga ina nga mga pamangkot makahatag sa aton sing madalom-dalom nga pang ino-ino, mga kauturan. Let us love our church because Amen. this is God-designed church for us in these last days. Kag sa iyang pagbalik, iglesia ang iyang balikan. Kita nga mga katawhan nga iya sawa, nga iya lawas as metaphor say sa aton nga leksyon. Mga utod sa gihapon, wala gid guro tanan namon mahatag, pero pastor kanami kay napalpag tagid ang mga major nga mga punto nga kami nakahibalo mga kauturan nga nakabulig sa inyo kag mabalon ninyo sa inyo iglesia, mapaalinton man ninyo sa inyo mga members sa inyong klase, kag above all mapabilin dira sa inyo panghuna-una nga magadulong sa aton sang kahimpitan tubtob sa pagbalik sang Ginoo. Pastor, aton itakpan sa pagpangamuyo. Walay katubtuban kag dalayaw namon nga Dios. Salamat sa isa naman ka panahon sa pag-review sang amon nga leksyon. Yes, Lord. Kabay pa magahatag sa amon sing hangkat na mangin kabahin sa nga iglesia sa kasiguruhan nga ikaw gid among pangulo. Kag kabay pa nga pinaagi sa ni mangin kabahin kay misang kadaugan nga yara sa kaniyang Jesus. Bato na ini nga pakilooy. Ini amon ginapangabay tungod sa ngalan sa amon manluwas nga si Ginoong Jesus. Amen.